mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo nga halos maghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod kag halos 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sakon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga bindors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nako kan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Ay bakal ko bulong ko may may apo ko kag taas akon sugar. Ga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radyo Bombo number 1. Direkta nga health effects ang hindi husto nga paggamit sang fireworks o kon palupok. Una, blast or burns without amputation. Ikaduha, blast or burns with amputation o kon ang pagkautod sa bahin sang lawas nga nalukpan. Ikatatlo, pagkapila sa mga mata nga posible mahulog sa pagkabulag. Ikaapat, tetanus. Ikalima, pagkamatay. Gani, likawan ang paggamit sang palupok ilabi na subong nga holiday season. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases: unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Pangamuyo para sa 2022 elections. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo.
Amen. O Diyos nga amon amay, sa amon paghandom para sa maabot nga 2022 elections, nagasalig kami sa imo saad nga ipadala mo sa amon ang mga lideres nga nagatuman sang imo mga sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagi pusoon kag espiritu. Ginoong Jesus, hatagi sang inspirasyon ang tanan nga nagahandom nga magpungko sa pwesto, agud sila mangin lider kag alagad nga magabutang sang kaayuhan sang kadaman, ilabi na ang mga kubos, mga maluya, kag mga ginapigos, labaw sang sa ila personal nga interes. Tagdumala nga alagad nga nagahandom sa matudtud nga pag-alagad, kag indi nga sila ang pag-aalagaran. Tagdumala nga alagad nga may integridad, kag kaluoy para sa tanan. Ubalaan nga Espiritu Santo, sanagi ang amon mga huna-huna kag kasing-kasing, agud amon makita sang maathag ang mga kinahanglanon sang amon katawhan, ang mga promesa sang mga kandidato, kag ang ila ikasarang sa pagtuman sini tanan. Nga kami magpili sang husto nga lider, nga matuod nga magadumala kag mag-alagad, lider nga nagatuman sang imo sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagi pusoon kag espiritu, lider nga magahiusa kag magagiya sa amon sa pagpatigayon sang kayuhan sang tanan kag para sa imo bug-os nga kahimayaan. Amay, Anak, kag Espiritu Santo, ikaw ang Diyos sang kabuhi kag paghigugma. Ang Ginoo sang tanan nga panahon, mag-upod ka unta sa amon sa siningtion nga nagahanda kami para sa palabuton nga eleksyon. Amen. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. One, two, Panalo Part 1B sa Bombo Radio at Star FM. Heto ang isa sa manyananalo ng Daily Prizes. Ako si Idnal Magsaon, taga Sonpor, Itarisay City. Nakadaog sang 500 piso nga kag sa kabaldi nga premium nga worth 650 pesos. Salamat kid ako sa Bombo Radio. Ang Bombo Radio nakabulig gid ni para sa akon maintenance nga bulong. Ang ako nag-gift-pack sa magamit ko sa akon nga panimalay. Gilagwanta lang ang kapigado nang gabulig-bulig ko sa tindahan. Kung kamo gusto niya magdaog, magpasakop man kamo para makaagom man kamo sang premyo. Basta Radio Bombo, number 1. Number 1 ang Bombo Radio. Basta Radio Bombo! We all would like to greet you a Merry Christmas, and a Happy New Year. Seen and heard. Now fully digitalized in Negros Occidental. This is Bombo Radio Bacolod. To All-Star Nation and Kabombo, we all would like to greet you. A Merry Christmas, Merry Christmas. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Philippine Standard Time, 3 minutos na ang nakalipas sa takna nga alas 2 sa hapon.
Maayong hapon sa aton sining mga pinalangga nga mga tagplamati sa aton si Masuki. Sa mga nakatunin na sa aton sining nagasigabong nga frequency ang 630 kHz. 6:30 sa lilisuan sa inyo silitag sa mga radyo. Sa malabutan sa aton si pagwaragwag. Hello, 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 and good afternoon. Sa mga nakatuni na dira sa aton sininagasagabong nga 630 kHz, 6:30 no, sa lilusoan sa inyo sitag sa mga radyo. Mayong hapon. Sa tanan nga malabutan sa aton si pagwaragwag, hello and good afternoon. Sa hindi malabutan sa gapon, welcome, gina-enjoy kita pinaagi sa aton sining live audio streaming. Pinaagi lamang sa pag-log on sa official website sang Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country. Ang pambansang radyo ng Pilipinas, again, www.bomboradio.com. Sa liwat, www.bomboradio.com. Gina-enjoy kita sa bugos ng Pilipinas kag sa bugos nga kalibutan. Sa aton sini nga mga pinalangga nga mga tagpalawati sa aton si Masuki sa mga aton dira nga mga naga pamati na sa nagasigabong nga frequency sa DYWB Bombo Radio Bacolod. Again, www.bomboradio.com, www.bomboradio.com. Gina-enjoy kita sa bugos nga Pilipinas kag bugos nga kalibutan. Sa mga nagapamati naman dira sa aton siniiyang Facebook o kung nagalantaw sa aton Facebook Live, good afternoon. Sa tanan nga naga-enjoy na dira karon sa aton sining Facebook Live, mayong hapon. Kag subuman sa mga yara na dira sa aton sining nga Bombo mobile app sa ila sitag sa ka-cellphone no, pariser na kag nagapamati na sa aton si Crystal Clear nga live audio streaming. Sa sining adlaw Martes or Huwebes no, petsa 2 sa bulan sa Disyembre tuig 2021, mayara lamang kita sa pagbasahon nga kasaysayan diri sa atong palatuntunan kahapon lamang. Sa mga nagpadala sa ila sining mga kasaysayan, especially sa aton sining Facebook Messenger, salamat gid ha sa tanan dira nga padala sa ila siniya nga mga kasaysayan diri sa aton sining Facebook Messenger, sa aton sining Facebook live at the same time no, nagapariser na sila karon diri mga kabombo. Sa liwat ng inyo alagad sa kangina si Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Si Miss Jazz para lamang sa inyo sa sining adlaw sang Huwebes, petsa 2 sa bulan sa Disyembre tuig 2021. Kag by the way, sa mga yara naman dira karon ho, nagaparisel sa aton sining YouTube channel sa DYWB Bombo Radio Bacolod. Hello and good afternoon. By the way, antes mo man, ari aneng aton si pambukas nga mahanon para gid sa aton si mapinalangga nga mga tagplamati sa aton si Masuki, ang aton sini nga ambahanon nga produkto sang Bombo Music Festival 2018. Kaging compose, kaging interpret ni Joel Bacalares sang Igpit Upol
Misamis Oriental, mga kabombo, no? Iyari, ginadedicate ko gid ini sa mga taga Barangay Kabug, Bacolod City, nga nagapinamati gid. Nag-inform sila sa kay Bombo France Andrew Burgos nga nagapinamati gid sila, no? Sanday Bonifacio Napuar, Elizardo Banuyaw, Jesus Guanzon, Lunsay tanan dira sa may taga okon sa mga Barangay Kabug, Bacolod City. Good afternoon lang sa inyo, Bonifacio, Elizardo, kag Jesus. Subuman sa Sonia Villalba, magandang hapon, Miss Jazz, watching from Imos, Cavite. Dedicate ko man iniho ang aton si pambukas nga bahanon sa tanan nga nagalantaw na dira ka nagapareser nagapadala sa ila sining mga mensahe. Mark Tan sang Brunei. Miss Just watching from Brunei, shout out sa pamilya ko sa Cadiz City. Subong man si Asila Choga, maing hapon Miss Just, please greet my bedridden mother. Ahay, no, si Jesusa Ganza nga naga-tune in gid subong nagapamati sa imo programa sa Sipala City, Negros Occidental. Salamat gid. No, sa kay Mark Tan dira sa may Brunei, good afternoon. Kag sa kay Asila Choga, no, dira naman iya nagapamati sa may Sipala City, especially ang iya sini nga bedridden na nga nanay nga si Nanay Jesusa Ganza. Uy, si Pokwang. Pero Pokwang Araneta niya. No? Hi po, I'm watching from Dammam, Saudi Arabia. Keep safe, everyone. More power. Bombo Radyo Bacolod. God bless. Likewise, Pokwang Araneta, dira sa may Dammam, Saudi Arabia. Good afternoon. Mary Vic Valenzuela Saise, good noon, Miss Just, watching from North Olympus sa Fairview. Uy, dira sa may North Olympus sa may Fairview sa kay Marivic Valenzuela Saise. Good afternoon. Subong man si Charlene Magada. Maying hapon, Miss Jazz, watching live from Issue, Kawayan, no? Dira sa may Banwasang Kawayan. Charlene Magada, good afternoon. Subong man si Maria Fe Mangalos. Good afternoon, Miss Jazz. Kahapon lamang time na to you, Miss Jazz. Good afternoon, watching live from Pampanga. So welcome and also sa kay Michelle Alieza. Miss Just, gusto ko man makapasakop sa imo palatuntunan sa akon nga kasaysayan. Thank you so much, Michelle Alieza, no? Pwede ka gidya nga makapadala sa imo sa iya nga kasaysayan, no? It will be an honor for me, no, to read and share sa kanginan sa imo sini matudtod nga mga inagyan sa kabuhi, no? I'm waiting for your sending of your true story in the Michelle Alieza, no? Just email it, no, sa aton sa email address. Ang email address ng DYWB Bombo Radyo Bacolod, bombo_Bacolod at bomboradio.info. Again, sa aton sa email address in small letters, bombo_Bacolod at bomboradio.info. Pwede mo man ipadala, no, pinaagi sa aton sa nga Facebook page sa DYWB Bombo Radyo Bacolod, no, pwede mo na ibutang sa inbox, no, private message, and of course pwede man sa FB Messenger ni Miss Jazz, no? Just look for me, Jazz De Jesus Madrigal sa Facebook Messenger. Kag pwede man ipadala pinaagi sa aton sa nga post office, i-address sa kahapon lamang program, care of DYWB Bombo Radyo Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandalagan, Bacolod City. Thank you so much, Michelle Alieza. Gonna wait for your story, ha? Si Henry Alingalan Frias. Good PM, Miss Jazz, watching from Quezon City. Bautagalipa City, Batangas. Maricel Hospital, Senabre. Good afternoon. God bless you also. Kagsubuman si Gabuelo Rona James. Good PM, Miss Jess, I'm watching from Banga. Uy, South Cotabato. Good afternoon. Nagalantaw subong si Gabuelo Rona James. Dira sa may Banga, South Cotabato. Good afternoon. Nagsubong man dira sa may Makati City, Melva Felices. Good afternoon.
Yari na ho ang akon sini dedicate sa aton siniiyang nga mga pinalangga nga matag palamati sa aton si Masuki, sa aton si Makabombo nga nagapamati na ka nagalantaw sa tanan-tanan. Yaring aton si pambukas nga mahanon produkto sang Bombo Music Festival, kaugalingon nga paindis-indis ang Bombo Radio Philippines, no, to discover your God-given talent to compose and at the same time to sing, no. Ang bahanon ginatiguluan Hoy Juan, produkto sang Bombo Music Festival 2018, gincompose and interpret ni Joel Bacalares, taga Igpit, Upol, Pisames Oriental. Here it is, mga kabombo. Hoy Juan, itong kanta to ay pampagising sa mga taong hindi pa nagbabago sa kanilang sarili. Sana naman ay magiging inspirasyon itong kantang to sa lahat ng mga tao na gusto pang magbago sa kanilang sarili. At I dedicate this song sa mga taong hindi pa nagbabago. Ito na ang oras na magbago ka. Hoy Juan, magbago ka. Alam mo bang kahit na noon pa man, ikaw at ako'y binansagan. Saan mang sulok ng ating kapuluan, katauhan mo'y itinuturing na si Juan. Ano man ang iyong kinagisnan, maginhawa man o mahirap lang, ikaw at ako ay may kapuluhan, may tungkulin ka sa bayan mo. Hoy Juan! Ang nais mong pagbabago, kaibigan, sa kamay mo ang katuparan. Hoy, hoy Juan, ang iyong pagpapasya, konsensya bang may dikta? Hoy, hoy Juan, ang iyong ginagawa, gaano ba kahalaga? Hoy, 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 hoy Juan, nasa sarili mo ang simula. Panahon nga siguro'y nag-iba, si Juan tamad ay naglaho na. Ang sikap at dangal ay natutunan ba? O baka naman ay nakalimutan na? Hoy Juan! Ang nais mong pagbabago, kaibigan, sa kamay mo ang katuparan. Hoy, hoy Juan, ang iyong ginagawa, ano ba kahalaga? Hoy, hoy Juan, ang iyong ginagawa, gaano ba kahalaga? Hoy, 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 hoy Juan, nasa sarili mo ang simula. Huwag ka sanang magtaka kung sa hukuman si Juan ang nakasala. Hustisya na kanyang sigaw, ako't ikaw ang pinaglalaban. Oh, hoy, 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 hoy Juan, ang iyong pagpapasya, konsensya bang ay dikta? Hoy, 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 hoy Juan, ang iyong ginagawa,
Philippine Standard Time, 19 minutos na nakalipas sa takna ng alas 2 mga kabombo. Kanami isang mensahe, katahom sang mensahe, no, sang ambahanon Hoy Juan, produkto sang Bombo Music Festival 2018, aging compose sang taga Igpit Upol, Misamis Oriental nga si Sir Joel Bacalares, no? Para gid ito sa aton mga kabombo, tanan-tanan kita, especially sa aton siniyang pagboto next year, no, sa 2022. It's kind of wake up call para sa aton, no? Hoy, hoy Juan, ang iyong ginagawa, gaano ba kahalaga? Hoy, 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 hoy Juan, nasa sarili mo ang simula. Sinasiling ko na gani, kind of wake up call for us all, no? Kinahanglan usaron nato na aton siniya konsensya. Na pinaagi sa aton si konsensya, dira kita mabase sa aton sini mangin desisyon for the good of everybody, not for the good of some people only, no? Kagabay pa nga ti ubayan kita sa mahal nga makaako. No, especially sa subong mainit na ang political world, no? Ang political season. So kabay pa nga ubayan nagikita sa Diyos. Lord, we need your divine intervention for the people nga pagapilion naton tanan-tanan nga para sa aton niya amugid ang nagakaigo nga magapungko to lead us and to serve the Filipino people, mga kabombo. Wow. Grabe, no? Nadumduman ko lang ni sa nabatian ko ang lyrics sang Hoy Juan, no? Para gid aton sa aton we need change, no? But only God can do that, no? Kabay pa nga. We will pray together for the healing and for the good of our nation, mga kabombo. By the way, magkantanan sinikad to na lang kita sa aton si kahapon lamang today in history. Kay kanami maniyo, we can get golden nugget, no, sa sining importante nga pinanid sa maragta sa aton sining pungsod Pilipinas, no. Grabe ni siya kamaragtason, mga kabombo, no. Dumduman ninyo ang the Battle of Tirad Pass. Kung aton gali ni Padalman, grabe gidya gali, no? Grabe gidya gali ang natabo, no, sa amo nga panahon sa kaangay nga petsa today, no? Subong nga adlaw, Disyembre 2 man to, mga kabombo, sang tuig 1820 or 99, no? Sa 1999, mga kabombo, no? That was December 2 of the same day today, that year 1899. Mga 122 katuig na ang nakaligad. May ara kita dira sang graphics, no? Memorabilias, mga important photos and memories of this part of our Philippine history. That was December 2 of 1899, 122 years ago, sa maragta sa aton si Pungsod Pilipinas, sa nag-ibwal, mga kabombo, ang pag-ilinaway, no? That was 1899. Nag-ibwal ang pag-ilinaway sa isa kamakitid nga lagyan nga ginatawag Tirad Pass, no? Ukon pasong tirad sa Tagalog. Sa alagyan dito sa Mabulubukid nga Banwasang Concepcion. Sa ito ginatawag pa ini nga Banwasang Concepcion, pero subong amo na ini karon ang munisipalidad sang Gregorio del Pilar, no? Ginhingadlan ang amo nga banwa from the name Concepcion to Gregorio del Pilar to give tribute and honor sa ila siniyang sa natabo dira sa amo nga lugar, mga kabombo, no? Kung sa diin nangin hero at the same time aton si baganihan nga si Gregorio del Pilar. Natabo ini didto sa may probinsya sa Ilocos Sur sa Luzon, no? Ining makitid nga alagyan ang amo ni siya ang Tirad Pass, no? Sa Mabulubukid nga bahin sang Banwasang Concepcion nga sang uli giningadlan Gregorio del Pilar Municipality sa may probinsya sa Ilocos Sur sa Luzon. Ang pag-ilinaway nga natabo, mga kabombo, amo ang satunga sa mga
soldadong Pilipino nga ginpamunuan sang bataon, no? Imagine General Del Pilar was only 24 years old at the time, no? That is why nga giningadlan ini siya sa ang batang general, no? 24 years old nga general nga si Gregorio Sempio Del Pilar, taga Bulacan, no? Isa ini siya ka Bulakenyo. Natabo ang paglinaway headed by General Del Pilar batok sa mga dumuluong soldadong Amerikanhon sa pagpamuno naman ni Major Peyton Conway March, no? Ining si Major March, mga kabombo sa ulihi, nangin general man ini siya, no? Isa ka dumuluong soldadong Amerikano, no? Sa pagpamuno sa paghingalan abi sa kay Major March, mga kabombo, sang United States Army, no? Ang ini nga paglinaway gintawag the Battle of Tirad Pass. Kay amo ni siya natabo dito sa mabulubukid nga bahin sang mismo Mountain Tirad, no? Sa Mount Tirad, mga kabombo. Ginluto sa mga dumuluong ang mga tumandok ng mga Filipino soldiers. Ang Battle of Tirad Pass naging kabahin sa Philippine-American War sa tong February of 1899. So kabahin ini ang Battle of Tirad Pass, kabahin ini sa natabo nga Philippine-American War sa tong 1899 tubtob 1902, no? From February of 1899 tubtob July of 1902, nag-ibwal sadto ang pag-ilinaway sa mga soldadong Pilipino kag mga soldadong Amerikano. Ang Battle of Tirad Pass, mga kabombo, mahimo man matawag Batalya de Paso Tirad sa Spanish, o kun Labanan sa Pasong Tirad sa Tagalog, o kun Gubati ti Paso sa Ilocano. Ag sa English, Philippine Thermopylae. Ang Pasong Tirad, o kun Tirad Pass, sa bukid sang Tirad, amo ang ginpili sadto nga lugar sa mataon nga general nga si Goyo Del Pilar, no? Panawag di sa iyang sinihayo si Goyo, Gregorio Goyo Del Pilar. Agod nga lambatan kag kibuton ang mga American troops nga nagaliyong sa paglagas sa pagpangita sadto sa nagapungko nga pinakauna nga presidente sa aton pungsod, si General Emilio Aguinaldo, nga nagpanago dito sa northern part sang Pilipinas, dito sa Luzon. Sa ibiloan, mga kabombo, nga si ginsugo ni General Del Pilar, ang iya sini nga 59 tanan ka mga tinawo, no? General Del Pilar that time had 59 soldiers with him. Ginsugo niya nga magakutkot sang tatlo ka level sang alagyan. Amo na ni ang Tirad Pass, no? 3 levels sang alagyan nga mangin strategic place bala nila, agod nga kon magsaka gidman ang mga soldadong Amerikano, makita nila layo pa. Kag mahimo nga pangtiruhon na lamang, no? Dala na ti datam ya habuyanay pa bato mo. Dala na lamang panghabuyan sa mga bato samtang sila ang nagapadulong pasaka, no? Ang American troops, no? Kag sa nagabot ang December 2 sa tong tuig 1899 na the same day today, mga kabombo, ginkibot nanday General Del Pilar ang 500 ka mga American soldiers. No? To imagine, 500 American soldiers batok sa 60. No? Kaya si General Del Pilar, kag iya sininga 59 men, ti 60, mismatch gidya no? Grabe. 500 ka mga strong nga American troops batok sa aton si mga tumandok nga mga Filipino soldiers nga 60 lamang kabilog, no? So that was December 2 of 1899, ginkibot nanday Del Pilar ang 500 ka mga American soldiers sa pagpamuno ni Major March nga nabudlayan gid sa pagbato sa tropa ni Del Pilar bangod sang kakitid kag kataas sang lugar sa Tirad Pass. Apang sa malain nga palad, ari di ang pinaka lesson gid naton, no? Sa malain nga palad may nagtraidor. Kabudlay gid ko ya kung may matraidor, no? Sa malain nga palad may nagtraidor nga isa man ka Pilipino
nga nagahingalan kay Januario Galot. Ining si Januario Galot, isa ini ka igorot sa among lugar nga amo iya ang nanugid ka nagtudlo sa mga American troops sa isa ka alagyan sa Tirad Pass nga yara sa likod nga bahin sang tropa ni General Del Pilar agud nga makaagi sila ka hindi sila mabudlayan. Sa likod nga ginhimo sa likod sang Tirad Pass, no, kung sa diin naghimo kung tani dito sang strategic nga lugar, 3 levels tong ginhimo nila agud nga mangin mabudlayan bala ang mga American troops sa pagsulong. So ining si Januario, no, Januario Galot kay isa ka igorot ay nagtraidor saya sa tropa sa mga Filipinos. Nanugid siya sa American troops kag gintudloan ang mga Amerikano kundiin mag-agi nga mahapos sa likod lang sang Filipino troops mga kabombo. Rason nga nagmadilagon ang liwat nga pagsalakay sa mga soldadong Amerikano sa grupo ni General Del Pilar. Kag nalutos ini sila, madamo ang nagkalamatay, kalakip na si General Del Pilar nga naigo gid sang bala sa ini siya ang natiruhan. Grabe, no? Samtang Marso sang 1930, mga 31 years after pagkatapos sa maragtason tong hitabo, the Battle of Tirad Pass mga kabombo, may nakutkutan nga mga tulan. Kaya ginapangita pa niya mga remains ni General Del Pilar mo. May nakutkutan nga mga tulan. 73 tanan ka mga katulanan, kag 33 ka mga ngipon sa isa ka lulubngan malapit mismo sa Tirad Pass, no? 31 years after. Kag ining mga tulan gani nga nakitaan, ginpaidalom sa isa ka maid-id nga forensic analysis. Kag sang ulihi, may doktor gidto nga ti amuman ang nagkilala sa remains ni Agat Andres Bonifacio sa ini siya ang ginpatay, no? Upod siya sin nga uton nga si Procopio de Bonifacio, ginpatay sila dito sa bukid sa Mount Bontis, sa Maragondon, Cavite. Amuman ining doktor nga nagpatigan sang forensic analysis sa mga tulan. Kag napamatud-an, no, sa pila ka mga bases, mga kabombo, sa resulta sang forensic analysis sa isa ka maalam kag lagting nga doktor, napamatudan nga iyagid ini ni General Del Pilar. Kalakip na kay may nakitaan pagid nga botones sa iya bayo, sa iya uniform bilang isa ka soldier, may nakitaan nga isa ka botones kag ang iya sini nga pito. Kaya may pito pa to that time, no, sa pag-lead sa iya sini nga Filipino troops, mga kabombo. Amo ni na kilalagid ang iya sini nga remains kag General Del Pilar nga nagasakay sa puti nga kabayo samtang nga ginapamunuan ang Filipino troops, no? So subong nga adlaw ginadumdum ay ka 122 ka tuig nga anibersaryo sa maragtason nga the Battle of Tirad Pass, mga kabombo, no? The infamous Battle of Tirad Pass, where valiant Filipinos, led by General Gregorio Del Pilar, defended General Emilio Aguinaldo from the advancing American troops. May nakitaan pa nga tala-arawan ni General Del Pilar. May nasapwan nga sinulutan sini ni General Del Pilar. Kag diri, iya ginhambal sa Tagalog pa. May kantanan sa sining natabo, no? Siling ni General Del Pilar, siya sining nga nasapwan nga sulat sa Tagalog. Siling niya diri, ibinigay sa akin ni General, and he was referring to General Emilio Aguinaldo, nga amo sadto ang presidente, si El Presidente, no, sa aton si pungsod. Siling ni General Del Pilar, ibinigay sa akin ni General ang lahat ng tauhan na maaaring ilaan sa akin at inutusan niya ako na ipagtanggol ang paso. Kag amo na siya ang pasong tirado kon Tirad Pass. Dugang pa ni General Del Pilar, na uunawaan ko kung gaano kabigat ang ipinagagawa sa akin. Pero pakiramdam ko, ito ang pinakamalwalhating sandali ng aking buhay. Wala nang sakripisyo ang higit pa
sa gagawin ko para sa aking mahal na bayan. Ka-heartwarming mga kabombo, no? Grabe ka ang heroic deeds ginhimo ni General Gregorio del Pilar. Young general at the age of 24, mga kabombo. Imagine, no? So today, sa aton sinikahapon lamang, Today in History, aton ginadumdum. Dapat may baloan ini sa aton sa mga bagong henerasyon, sa mga millennials nga ti matawhay na kita, no? Pero our heroes that time fought. Nag-ano gid sila sa ila sinibuhi, sa ila sini nga hamili nga kabuhi. No, para lang gid nga maangko nato ng kahilwayan sa mga nag-colonize sa aton, sa mga nagsakop sa aton nga mga dumuluong kalakip na diri ang mga Amerikanhon, mga kabombo, no? That was December 2 of 1899, 122 years ago, sa natabo ang maragtason nga the Battle of Tirad Pass. Sa mabulubukid nga banwa sadto sang Concepcion nga amo nakaron ang munisipalidad sang Gregorio del Pilar sa probinsya sa Ilocos Sur dito sa Luzon. Giningadlan ini para mahatagan sang tribute, no, pasidungog ang maisog nga hubines, no, ang maisog nga hubin nga general sadtong natabo ang Philippine-American War, mga kabombo, dito sa probinsya sang Ilocos Sur sa Luzon. Philippine Standard Time, 36 minutos na nakalipas sa takna ng alas 2. Magabuya ako na sa pila ka mga panumdom. Sa aton pagpanubalik, pagkakabasaw na naton ang kasaysayan sa aton siningal letter sender. Pagkatapos, gid lamang sini. Mga kabombo, subong nga holiday season, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Ano ang direkta nga health effects ang hindi husto nga paggamit sang fireworks o kon palupok? Una, blast or burns without amputation. Ikaduha, blast or burns with amputation o kun ang pagkautod sa bahin sang lawas nga nalukpan. Ikatatlo, pagkapila sa mga mata nga posible mahulog sa pagkabulag. Ikaapat, tetanus. Ikalima, pagkamatay. Gani, likawan ang paggamit sang palupok ilabi na subong nga holiday season. Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imuman responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sang pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa, pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon
kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat kay makadayaw sa Dios, makapangamuyo pinaagi sa aton santos nga misa online sa Bombo Radio Bacolod nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton santos nga misa, sa online sa Bombo Radio, kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Ginhangkat man sang mga problema, dala sang pandemya kag iban pa. Kita padayon nga magatindog, magabato sa anuman nga unos sa Pilipinas ukon sa dinman nga bahin sang kalibutan. Sa ulugon nga puno sang kalipay kag paglaom ang subong nga Paskwa. Kaupod ang Bombo Radio Philippines. Merry Christmas, mga kabombo! Ini ang Bombo Radio Bacolod para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent, overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio! Bombo! Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas ang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases: unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Paano ang maging safe batok sa mga palupok? Delikado ang paggamit sang palupok. Tanan nga klase sang palupok ang ginadumilian sa mga bata. Magpalayo sa mga taho o kung lugar nga may nagapalupok. Hindi magpulot sa mga wala naglupok nga mga palupok. Ini tuman kadelikado. Magpabulong gilayon kung ikaw ang nalukpan. Mga pahanumdum nagikan sa Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Pangamuyo para sa 2022 elections. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. O Diyos nga amon Amay, sa amon paghandom para sa maabot nga 2022 elections, nagasalig kami sa imo saad nga ipadala mo sa amon ang mga lideres nga nagatuman sang imo mga sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagi pusoon kag espiritu. Ginoong Jesus, hatagi sang inspirasyon ang tanan nga nagahandom nga magpungko sa pwesto, agud sila mangin leader kag alagad nga magabutang sang kaayuhan sang kadaman, ilabi na ang mga kubos. Paradyo Bombo! Philippine Standard Time, 44 minutos na nakalipas sa takna nga alas 2. Pabalik kita diri sa atong palatuntunan kahapon lamang. No, sa gihapon ining inyo alagad sa kahanginan si Best Jazz para lamang sa inyo. Di naga-ulo-unwind na kamudira, pulo pamati kamudira, naga-idag-idag. So kinanglan ginaton nga maka-ulo-unwind kita, no? Sa sulod sang isa ka adlaw naton nga pagpangabuhi, pagbaka-baka sa aton sini nga mga responsibilidad nga daw sa wala untat, no? Kag subuman sa aton sini iya nga mga ginahimo, mga trabaho naton adlaw-adlaw nga tanan. Kun ano man ang aton si papel sa sulod sang aton si panimalay, no? Kag sa aton si mga trabaho, we should have quality time, no? Para nga
unwind kita, maka-relax kita, no? Just like sa kay Mami Ana Sinoro nga nag-greet na sa advance Merry Christmas. Subong man sa kay Felisa Jola. Good afternoon, listening from Hinubaan. As far as Hinubaan, the beautiful place of Hinubaan with their beautiful beaches, no? Ang ilang sining ubong cave, baw katahong gid, no? Kanami sa ilang sining iya mga kabaybayon, no? Kaklaro, katawhay gid na klase sang banwa, no? Tira sa kay Felisa Jola sang Hinubaan, Negros Occidental. Si Isa Hakosalim Kalyaw. Good afternoon, maayong hapon, Ms. Jasa sa tanan nga matag palamati sang Bombo Radyo Bacolod. God bless us all. Thank you sa imo, Isa, kag si Asil Nosnak. Pamatyagan ko si Asil, si Lisa ini, Lisa Canson. Am I right? Nabuking ko si Asil. Mien Estembera is also watching. Kag good afternoon sa imo, Min Estember. Kag subuman sa kay Joreline Rosalejos. Good afternoon. Si Joreline Rosalejos, saludo mga OFWs naton nga mga kauturan, labi na gid sa kay Joreline Rosalejos dira sa may Hong Kong. Thank you so much, Joreline. Kaiban pagid nga mga nagapareser diri ayho sa pag ang ila siniiya nga pag padala sa ila sini nga mga mensahe, no? Diri sa aton nga palatuntunan kahapon lamang. The lighter side of the program sa DYWB Bombo Radyo Bacolod, maka-unwind kita diri, no? Pagkatapos siniti amo naman na, no, may ara pa kita sa half day sa aton sini nga mga responsibilities, sa aton sini mga ulubrahon, mga kabombo. Ang importante maka-unwind kita, no? Maka-relax kita sa makadali, no? Kag timing gini sa tunga-tunga sang adlaw ang aton sini palatuntunan kahapon lamang. Among aton sining kaupod, no? Diri sa DYWB Bombo Radyo Bacolod. By the way, salamat man sa mga nagapareser diri sa aton sining YouTube channel. Sa nasiling ko na you can try to check it out sa aton sining YouTube channel diri sa aton nga mga palatuntunan sang Bombo Radyo. Kalakip na diri ang aton palatuntunan kahapon lamang. Ti ara na gani ho, Sanda Isabel Cantila. Good afternoon sa imo, Isabel Cantila. Kag suma si Abigail Marinas. Good afternoon ged. Kag iban pagedo si Anselma, Anselma Montoya. Good afternoon gid sa imo, Anselma Montoya. Do kilala ko gid nimo. Si Nanay gid nimo, Nanay. Sige. Good afternoon lang gid sa imo, Nanay, no? Pasensya lang gid kay medyo sako-sako kag tagaan ta na sang panahon ang imo siniiya nga mensahe diri sa akon sa aton sini nga palatuntunan kahapon lamang. Thank you so much, Nanay Anselma Montoya. By the way, sa aton sining mga pinalangga nga matag palamati sa aton si Masuki, ang aton sining nagapadayon nga 1-2 panalo promo, no? Dali na lang gid. Although nga damo pa nga panahon nga makapadala ka mo sa inyo siniiyang nga mga entries para sa aton si everyday nga draw, mga kabombo, no? Kay Monday to Friday ang aton sining nga daily draw, no? Kung sa diin nagapamudmud kami sang cash with siyahan, no? Cash siyahan. 500 pesos every day sa tatlo ka mga winners, no? With 650 pesos nga worth sang grocery goods, mga kabombo, no? So that is why kinahanglan kung gusto ninyo nga magmangin milyonaryo, amo na siya diri ang ang pinaka at stake naton, no, sa aton sa promo nga pwede gi kamo magmangin milyonaryo, lawago ng inyo sinangalan sa PETSA 25 sa sining bulan sa Disyembre, and that's gonna be a Christmas day. Pwede nga malawagan ang inyo siningalan
nga kamo ang grand prize winner kung sa diin ang premyo 1,000,000 ka pesos. How about that? Grabe no? Grabe nga panghatag sang bombo radyo, sang mga papremyo everyday na iya. O everyday nga cash siyahan. Nagabalor ini sa kabugusan nga 6 milyones. Mga kabombo, 6 million total prizes nga igapanghatag nationwide. Kalagip na diri sa aton area of responsibility. Yan pang inyo siniginahulat, padala na kamo sa madamong entries agud dako ang inyo sinitsansa nga magmangin milyonaryo. Ikas 34 nga millionaire sang Bombo Radio Philippines Millionaires Club. Amo na iya ka poderoso sang bombo, no? Kung nga ang ginapanghatag nga papremyo ya grabe, no, milyones. That is why, no, this is just modesty aside, no. This is just our way of saying thank you for making us still the #1 radio network in the country and all over the world, no. Kay ti ang aton siniya nga audience subong hasta na sa bugos ng kalibutan, mga kabombo, no. So if you want to be a millionaire this coming December 25, Christmas Day, padala na kamo sa madamong entries. For the more entries you send, the more chances of winning. Kung hindi ka mo magdaog or sana siling ko na may chance ka mo nga mangin milyonaryo, magdaog sang grand prize naton nga 1,000,000 ka pesos, may chance pagig ka mo nga magdaog sang 50,000 pesos. Kaya sa grand draw, 4 man ang aton siniiya nga pagalawagon nga mga winners nga magabaton sang tag 50,000 pesos kada isa. 4 winners of 50,000 pesos cash. And definitely, there will be a winner diri sa aton siniiya nga Visayas area. Wala ta kabalo kung sanay sino, no? Siyempre, kiti gabuton ini, mga kabombo. Pero, ang pinaka-nami pagidiri, diri mismo sa aton sing area, guaranteed prize, may garantiya na nga may 3 ang magadaog, no? 3 ka mga winners. Ang first prize winner naton sa aton sining guaranteed prizes in 24 key areas ng Bombo Radio Philippines, Luzon, Visayas, Mindanao, no? When we say 24 key areas, no, may ara sang Bombo Radio kag Star FM nga mga stations, no? Kalakip na diri ang Bombo Radio Bacolod and Star FM Bacolod. So diri sa aton may 3 nga magadaog. First prize 15,000 pesos, second prize 10,000 pesos, kag ang third prize naton is 5,000 pesos. Di grabe, no? Amo na diri ang at stake sa grand draw, mga kabombo. Pero sa subong, padamo-damo ka mga entries, agod nga ti, samtang ginapadamo ninyong entries ninyo sa aton sininabilin nga mga sinimana, sa aton sining nga promo, no? At least, no, makabangko ka mo, makasupport ka mo sa madamong entries, kay ti, ang mga non-winning entries naton, sa sining nga mga sinimana, 7 tanan ka mga sinimana, ang non-winning entries naton, amo ini mga kabombo ang qualified para sa grand draw. So sa subong pala nga daan, padala ka mo sa madamong entries, may chance pa ka mo nga magdaog, adlaw naton nga mga daily cash prizes ang ginapanghatag. Ano pang inyo sining ginahulat? Bakal na ka mo sa madamong entries o madamo nga mga proof of purchase agud isulod ninyo sa inyo sining mga entries, okay? Ang aton si mga proof of purchase, bakal ka mo, ma-consume pa ninyo, pagkatapos mapusla ninyo ang mga suludlan, kag ang pouch, ang label, ang coupon, no, ang coupon, mga kabombo. Bakal ka mo, sang Silver Swan sukang puti, sarap asim, Silver Swan wow sarap all-in-one seasoning, siguradong wow. Orocan, maayos ang buhay mo. Rexona, use Rexona after every bath para hataw sa galaw. Alfonso Brandy, gets ang lasang hanap mo. R. Floretti Pawn Shop and Jewelry, your diamond and pearl house. Kag Panyawan, basta said Panyawan, basta Panyawan, manunggal. Amo lang na ka-easy, mga kabombo. Judith Sanghu, good afternoon. Kag Gina Yoprasio Amar, good afternoon. Si Wella Familiar also is watching. Thank you so much.
Felisa Jola, sa Inubaan, Negros Occidental. Yari na ang aton sini pinaka-main menu ang inyo sini nga kasaysayan. Ang aton sini nga letter sender sa sini nga hapon mga kabombo, nagapakilala lamang sa kay Noli. Si Noli is only 26 years old sang Sagay City, Negros Occidental. Ang kasaysayan ni Noli iyagin suguran pinaagi sa pagsiling. Dear Miss Jazz, maayong hapon sa imo, Miss Jazz, ka sa mga tagpalamati sa imo palatuntunan kahapon lamang. Tawag lamang ako kay Noli, 26 anyos, sang Sagay City. Miss Jazz, nagsulat ako agod pangayuan ko sang laygay. Ang akon karon problema. Parte sa akon siningal nobya, nga tawgon ta lamang sa kay Vicky. Miss Jazz, sa prangka nga sugilanon, sadto sa nakilala ko si Vicky, na namian gid ko sa iya. Na-attract ako sa iya, not only physically, kay kagwapa gid sa iya. Pero Miss Jazz, iya sila nga sense of humor bala. Grabe man ni siya, Miss Jazz, magpanunlog. Ti ako, since nga huluyaon ako, kag medyo reserved ako nga klase sang lalaki, si Vicky lang niya, Miss Jazz, siya ang pakadlaw sa akon, nakapahambal sa akon, kag hasta na lang nangin friend ko siya, kag free ako sa pag-istorya sa akon siniya nga gusto nga istorya sa iya. So para sa akon, Miss Jazz, pinasahi kag lain sa iban si Vicky. Amo ning rason ko nga ang agin pangaluyagan ko siya. In fairness sa kay Vicky, Miss Jazz, nami gini siya batasan. And I love that. Pero sang kami na ni Vicky, Miss Jazz, sinasiling ko na grabe ni siya, Miss Jazz, sense of humor, kag sunlugera, gini siya, Miss Jazz. Sa nagapangaluyag ako sa iya, do, namag-o ako kay, who is this girl? Nga, daw, ginauyog yung akong kalibutan. Kag para sa akon, Miss Jazz, nanamian ko. Na-attract ako sa iya. Pero sang nangin kami na Miss Jazz, daw amo ini ang ginsuguran sa akon siniya nga problema. Kaysa nasiling ko na pala, nunlog niya si Vicky. Kag kung ano nang makitaan niya nga mga, like for example, kung magsala lang ko na Miss Jazz ha, ang example ko diri, kung magsala lang ko ya sa paghambal sang tinaga. Amo ni guro ang pronunciation, no? Ihambalo niya gina, Miss Jazz. Kagkadlawan niya ko na tudo-tudo. Sa prangka nga sugilano, Miss Jazz, kanami gidya mag-English ang akong siniya nga nobya nga si Vicky. Isaludo gid ako na sa iya. Lalabot gwapa, may sense of humor. O galing amula ni Miss Jazz ay hindi ko na namian sa iya. Kay kada giho ko bala, kung may sala ko, itumuro niya gid na iya, kag utoy-utuya niya ko kadlaw. Sang una, matolerate ko pa, Miss Jazz mo. Kay siling ko ti, amo ni ganay na namian ko sa iya, sang una, matolerate ko pa, kag maupod ko na sa iya kadlaw. Kapalaharakak yun sa iya, Miss Jazz. Rason man siguro nga daw, wala ni siya gatigulang bangod kay, grabe ni siya magkadlaw. Pero sang uli, Miss Jazz, daw hindi na ako na namian sa ginahimo ni Vicky sa akon. Igkagiho ko nga may sala. I-mention niya gid na sa akon, kag utoy-utoyan kakadlaw. Okay lang na, Miss Jazz, kung kami lang nga duha. Pero ang na-experience ko lately, hindi lamang makaisa, pila na kabeses. Naginsaway ako ni Vicky sa akon siniya nga mga shortcomings, upod sa amon sini nga mga kilala, bisan sa mga birthday parties, naisayran ko amo siya gyapon sa akon, arab lang para sa iya siguro, Miss Jazz, daw hindi man na iya guro iya hungod, pero nagaka-hurt na ako, Miss Jazz, kag I don't like it anymore. Miss Jazz, ano akon buhaton, kay wala ko pag gininahambal sa kay Vicky, kay basi bala kon mamisinterpretan niya man ako,
Kabasi mahambal siya ka sensitive gigali sa imo. Yes, I am, Miss Jazz. Pero since nga nobyo na niya ako, kinanglan kung tani, pangin sensitive man siya man sa akon. Tani kay ti amat-amat na kami nga kilala niya ko. Tani mangin careful man siya. Sa paghagay kasunlog sa akon, sana siling ko na Miss Jazz, okay lang kung kami nga duha kay ti matolerate ko pa. Pero kung damo tao do, hindi na ako nanamian. Miss Jazz, bisan sorry kung kaisa hindi makahambal si Vicky sa akon. Nga makitaan niya na bala nga naglalain ko, kaya nagakusmod na ko, makitaan niya nga na-hurt ako. Bisan sorry, wala gina siya, Miss Jazz, gambal sa akon. Ti let go naman lang na namon ang muna nga mga senaryo. Pero ari na di sa akon, Miss Jazz, nagasuport. Miss Jazz, anong buhaton ko sa akon sa girlfriend? Is it okay? Ngambalon ko siya, personal. May kantanan sa, hindi ko na namian sa ginahimo niya sa akon. Tubtub namang diri, Miss Jazz, madaw nga salamat ang tagpadala. Si Nolly, 26 years old siyang Sagay City. Una sa tanan, Nolly, salamat kid ha sa imong sinmatahom nga kasaysayan. No? Mga a spice of life, especially sa ginatawag nga relationship, no? Kag ibutang ta, no? Butang tagid una that there is no such thing as perfect relationship, no? Kay wala man perfecto sa sining kalibutan. Ngalan lang bumbulito nga perfect, pero wala sang perfecto diri sa kalibutan, mga kabombo, even relationships, no? Pero o galing kung gusto ta nga mangin mainuswagon, no, mangin success ang aton sining relationship, be it girl and boy relationship, no, boyfriend girlfriend relationship, and how much more sa aton siniiya nga sa mga mag-asawa, no, nga may forever commitment na. It takes two to tango. So kinanglan kamo na nga duha. Kamo na da ipangibabaw ninyo ang ginatawag bala pagrespeto, no? If you love that person, if you love your spouse, no, kinanglan may respeto, may understanding, tanan-tanan nga ingrediente agud nga maano naton despite of our despite of our imperfections, no, masigi naton ang aton sini nga gina-mold nga relationship, especially sa mag-asawa. Pero since we are talking about that boy and girl relationship, ni Nolly, kinanglan hindi mo lang na siya pag ibutang da nga paano kabalo ang imo siniiya nga nobya, Nolly, no, paano siya